May hapon Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sa naman kay malantaw sa kay ka Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwas ang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. Bacolod City, malapit na malabot ang herd immunity. Negros Occidental, nagapaabot nga siniman nga bulan sang Disyembre. Masobra sa 2 ka pesos nga rollback sa presyo sa produkto petrolyo, ipatuman sa buwas nga adlaw. Bangod sang agaway sa pwesto, tricycle driver gintiro sa Manog Baligya Prutas, patay. Limited face-to-face classes, nagsugod na. Kag sa Good Vibes, ika-25 nga tuig sang Tinabuhay Festival, nagsentro sa mga produkto nga bugal sang Murcia. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, 600 ka mga individual ang nadapatan sang pneumonia vaccine sang Chamber Volunteer Fire Brigade sang Domingo. Pre-registered ang mga nahatagan sa Pneumovax 23 nga isa ka pneumonia vaccine nga makahatag sang proteksyon sa isa ka individual kontra serious infections pati na sa mga may heart, lung, liver kag kidney disease kag iban pa nga mga balatian. Ini pinaagi sa bulig sang tingog party list Batch 8 Brotherhood kag Batch 8 Lion Dance. Mga volunteers sa Manila ang una nga nabakunahan gani nag-ayo man ang Chamber Volunteer Fire Brigade kung pwede man madala sa Bacolod. Sa 600 ka mga dose ng pneumonia vaccines nga gindala sa Bacolod, mga volunteers kag ang mga naka-pre-register ang tigayon nga mabakunahan. Sunod sa Fire Chief sang Chamber nga si Bryant Lau, dako ang bulig sang sini nga bakuna ilabi na karon nga may pandemic. 23 variants sang bakuna ang sarang sini mapunggan. Isa pagid ini kadako nga bulig nga kun malatnan sang COVID-19 hindi maglala ang kondisyon sang pasyente. Nagapaabot sila nga sa madason nga tuig may isa pagid ka batch sang sini nga bakuna nga madala sa Bacolod. Makabuligid kay pneumonia especially subong ang gindala nila di nga vaccine is pneumonia 23. Sa una ginausarta is 13. That's only good for 13 variant. Subong is 23, that's good for 23 variant. So that's why ang naka-injection sang 13, dapat may injection man sa 23. Kaya kung sa 13 ka kulang ka pulo mo. Sa number 9, karon nga naghalugda ang restrictions kag dako ang ligwa para sa pagtililipon. Gobernador sa Negros Occidental nagapanawagan sa publiko nga hindi malipat mag-face mask kag mag-physical distancing. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, yara na ang desisyon sa tag sa agudto mapangapinan ng ikaayong lawas. Napaandaman naman ang tanan suno sa iya. Wala labot diri, yara pa ang threat nga ginadala sa bago naman nga variant ng COVID-19. Ang mga kabataan ginatugtan man sa karon sa pagwa, pero dapat bay upod kag magiyahan sa mga guardian o kung ginikanan. Suno sa kay Lacson, ginabalik man ang damlag pa 2 ka COVID-designated hospitals sa probinsya bilang regular na karon nga mga ospital. Handa ang Negros Occidental sa pagbalik sini bilang mga COVID centers in kaso nga hindi malikawan ang mga matabo ang pagtimbuok naman sa COVID-19 cases. Ang ospital na lamang sa Cadiz ang nagapabilin ng COVID Center. Sa karon, tayo yun ang pagdubo sa kaso sa COVID-19 sa probinsya. As of December 5, 392 nga active COVID-19 cases ang Negros Occidental sa datos ng Provincial Incident Management Team. We will have to open again other hospital or COVID center, then we will do so. That is why it's just a reminder to everyone that especially that there's more leeway to celebrate the holidays. We really have to protect face mask and really distancing is still required. No? So it's really up to us now. No? We've been warned, and so we just have to do our respective share.
Sa number 8, pila ka mga barangay sa syudad sa Bacolod ang nagahulat sang guidelines gikan sa syudad sa pagpatuman sang no vaccine, no work policy. Pero sa barangay Estefania, maga-require na sang negative RT-PCR test result sa mga unvaccinated. May report si Nico Delfin. Sumugod sa Enero, balabaga na sa mga nagabantay nga barangay tanod nga makasulod sa trabaho ang mga unvaccinated nga barangay workers nga wala sang maipakita nga negative RT-PCR test result. Suno kay punong barangay Jerry Tingson sing Estefania, binula naman nga natagaan nila sang higayon ang mga trabahador nga makapabakuna agud man mapangapina ng ila kaugalingon sa epekto sang COVID-19 virus. Gani nagapati man siya nga wala sang rason nga hindi makakomply sa pagsulundan sa Interagency Task Force angot sa no vaccination, no work policy. Ang hindi maka-duty ang wala man sang pagabatunon nga allowances. Kung wala naka-undergo vaccine, hindi siya ka-report kung wala siya RT-PCR result. Okay. No? So that's clear. Anong rason? Of course, kabalo kita nga sila possible ni nga mangin source ang variants. No? So kita i-prefer na ton nga sila na lang aton i-sacrifice kaysa sa malatnan ang kadamaan diri sa barangay hall. Halos 100% na nga fully vaccinated kag partially vaccinated ang mga barangay workers ng Estefania. Pero mayara sa gihapon sang pila sa ila nga hindi magpabakuna. Nabalaan ko isitan like sa aton nga mga ibang nga barangay workers ang religion. Ang mayara kita nga of course ginabalibad ang hindi pa sila ready because of their health. So simple malana ginapa-require ko sila nang tagaan nyo ko sa medical certificate. Ang wala na para ma-justify ta. Kaya confirm na sa iba, no? Ang iban nga mga barangay magahulat anay sang guidelines gikan sa local government. Kadamaan sa mga punong barangay ang nagapanawagan man nga magpabakuna na ilabi na sa natalana nga bayanihan bakunahan 2 sa Disyembre 15 tubtob 17. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 7, sa Banwas ng Pontevedra, isa ka teenager nga babae nakuhaan sa masobra sa 200,000 pesos nga balor sang shabu. Arestado ang 18 anyos nga si Abigail Arellano matapos magkuhaan sang 204,000 pesos nga balor sa ginapatian shabu sa buy-bust operation sang Sabado sa Barangay San Juan sa Pontevedra. Suno sa pulis, ang live-in partner ni Arellano amukon tani ang subject sa buy-bust o galing wala ini kang si Arellano lang ang ara sa ginpatigayon ang buy-bust operation sang Sabado. Dugang pa sa pulis, si Arellano amuman ang ginahimo sang 11 partner nga tagadagdag sang shabu sa pinaka mga lugar sa Banwa. Kaso nga paglapas sa RA 9165 ang ipasaka sa bunga adlaw, batok sa teenager. Sa number 6 sa Bacolod City, tricycle driver gintiro patay sang isa ka manugprutas sa barangay Estefania. May report si Marcian Huico. Patay ang 44 anyos ng tricycle driver nga si Raymond Tordillos matapos inigintiro sa manugbaligya prutas sa Sofia Gonzaga Road sa Barangay Estefania, Sabado sang aga. Sunod kay Major Richie Gohi, commander sa Police Station 4, natalupangda ni Tordillos nga siya ang ginasundan sang suspect nga may dalang nga armas las 9 sang aga. Gani nagpanaog ini siya tricycle kag nagpangayo sang bulig. Mangayo to sa bulig sa mga tao tiro na siya. Gilayon man nagpalag yung suspect pagkatapos initiruhon si Tordillos. Dead on the spot si Tordillos suno sa pulis. Dugang panigohi, antes ini nagbaisay na ang duwa mga lasay sang aga. Personal nga away ang ginalantaw sang pulis nga motibo bangod sa masami nagabaisay ang duwa kay nag-aagaway sang pwesto sa guwa sang isa ka supermarket sa barangay. Marcian Huico para sa Digicast Negros. Wakikiray. Rest back sa COVID? Naku po, magpabakuna na para sigurado ka. Ha? Sa number 5, limited face-to-face classes ginsugura na sa Bacolod City. Perfect attendance ang unang batch sa mga grade 12 students nga nagbalik na sa classroom para sa pilot face-to-face classes sa Alangilan National High School kaina sang aga.
may tag 20 lang ka mga estudyante ang sarang makasunod sa duha ka mga separado nga mga classroom bilang pagsunod sa minimum health protocol. Ang isa ka batch Lunes kag Martes, ang second batch Huwebes kag Biyernes. Ang eskwelahan sa Barangay Alangilan ang kabahin sa 11 ka mga eskwelahan sa Negros Occidental kag Bacolod kag gitugutan sa Department of Education para sa pilot run sa limited face-to-face classes sa Western Visayas. Sunod sa kay ang Executive Director sa Emergency Operations Center, kabahin sa pagsulundan para sa limited face-to-face classes sa pampubliko nga eskwelahan ang mga nalakip ang barangay sa mga low-risk areas. Fully vaccinated naman ang mga school teachers kag staff sang eskwelahan. Magatakop ang pilot run sa bulan sang Enero. Nagalaw ang pamunuan sang EOC nga kung mangin madinalag-on, magasugod man ang limited face-to-face classes sa iban pa nga mga eskwelahan sa Bacolod sa madason nga tuig. And what we did, nagpa-master list kami sa household members, sa teachers, at the same time sa mga estudyante nga nag-participate kay para nga ma-vaccinate ang mga unvaccinated mga members ng ilang household. In case nga mag-successful ang ato nga pilot run sa Alangilan National High School, ma-expand ang pilot area. Sa number 4, wala pa makadesisyon ang Love Negros kung bala may itibong sila nga kandidato sa pagka-presidente. Inisunod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sang Love Negros. Personal nga pagpati sa gobernador, mabudlay ang isa ka collective stand para sa pagtibong sang isa ka kandidato. Sunod sa gobernador, ginakilala nila ang anuman nga desisyon sang tagsa ka local chief executive kung tagsa sa ila ang may lain-lain nga mga desisyon. Sa sitwasyon sa karon, ginalantaw nga ang United Negros Alliance hindi makatibong sang isa ka kandidato para sa 2022 nga piniliay. Sang Sabado, nagpatigayon sang General Assembly ang UNEGA pero wala natalakay kung sino ang ila suportahan sa pagka-presidente. Sunod kay Vice Governor Jeffrey Ferrer, ang presidente sang UNEGA, tuman pa katemprano para sa among nga desisyon. Pero sunod sa vice-gobernador sa iyang bahin, nakahibalo naman ang tanan nga ang Marcos Benedicto ang hindi mabulag biskan magkainano pa. Apo ni Anay Ambassador Roberto Benedicto nga suod nga kaalyado ni Anay Presidente Ferdinand Marcos ang asawa sang vice-gobernador nga si Representative Juliet Ferrer. Sunod naman kay UNEGA Secretary General Salvador Escalante Jr., may mga lokal nga opisyales man nga katapos ang UNEGA nga nagasuporta kay Vice President Leni Robredo. We have not decided yet. We'll also give due respect to the personal choices of our local chief executives. So it may not be a collective decision, Gob. I think personally, I feel it's difficult to have just one choice. So everybody will be free to choose whom they will support. Yes. As I said, we will always recognize the wisdom of the local chief executives. Sa number 3, mas sobra sa 2 ka piso nga rollback sa presyo sa produkto petrolyo ipatuman sa buwas nga adlaw. Good news para sa mga motorista, ang isa naman ka big time rollback ay ipatigayon sa buwas. Sumugod na 6 buwas aga, ipatuman ang 2 ka pesos kag 65 nga sentimos nga rollback sa kada litro sang diesel, kag 2 ka pesos kag 40 sentimos naman ang inubo sa kada litro sang gasolina. Ining ikalima na nga sunod-sunod nga semana nga nagabarato ang presyo sang gatong. Sa sunod sang 5 ka semana, malapit sa 6 pesos na ang ginubo sa kada litro sang gasolina, kag malapit 5 ka pesos naman ang ginubo sa kada litro sang diesel. Sunod sa mga eksperto, ang parayon nga pagdubo sa presyo sa produkto petrolyo ang dala sa gihapon sang threat nga dala sang COVID-19 Omicron variant. Sa number 2, Provincial Health Office ang nagalaom nga sa sininga Disyembre malambot na ang herd immunity para sa probinsya. Sa December 6 nga report sa Department of Health Region 6, 51.65% o kun 942,759 sa 1.8 million nga target nga mabakunahan sa Negros Occidental
ang nakabato na sang at least 1 dose sang COVID-19 vaccine. Suno kay Dr. Ernel Tumimbang, kung magtayuyo ng momentum mo kunang kasupog sa pagpatuman sang pagbakuna sa nagligad nga National Vaccination Days, malambot sa Negros Occidental sini nga Disyembre ang herd immunity. Nakaschedule ang ikaduha nga National Vaccination Days sa Disyembre 15 tubtub 17. Suno kay Tumimbang, pagkatapos sini ilagi nalauman nga malambot na ang 70% nga target. Suno sa PHO sa karon, padayon ang pagpangbakuna sa mga LGU, bisan gani sa weekend. We can. So hindi na February itong hambalinggo? Ay, hindi na. Ang February, amontang tong pinakaano ni Gov nga, I think we can do that by February. Taking into account during sang aton performance before. But na reverse na napadasig ta. So now by December? By December, hoping, no? Bisan mag 60% ta o 70%, but that is more than enough. Let's say, for example, sa 15 may ara na ta 60%. We are now for 15 pa lang na. We can still continue. We will not stop on the 17th sa National Vaccination Day, but we can still continue. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subunga adlaw. %86.76% na ang nabakunahan sa target population sa Bacolod City, pero hugot sa gihapon ipatuman ang minimum health protocol pati na ang border control bangod sa ang kahangawa nga dalasang Omicron variant. Masobra na sa 356,000 ka individual o kung 86.76% ang nabakunahan sa masobra 410,000 ka target pabukunahan sa local government units sa Bacolod. 68.93% naman ang fully vaccinated o kung malapit na sa 70% herd immunity ang Bacolod sa nigman sa record sa Bacolod Emergency Operations Center. Bisan pa ginakalipay man sang EOC, parayon sa gihapon ng ilapaandam sa publiko ilabi na sa kahangawa sang Omicron variant. Tungod man sang ginapaabot nga pagtipon-tipon sa Paskwa. Ginapangabay ni M. Ang Executive Director sang EOC nga kuntani, outdoor ang party kag fully vaccinated ang mga ma-attend. Hugot man nga ginabantayan sang syudad ang mga nagapinauli nga pasahero sa seaport kag sa Bacolod Silay Airport agud ba pasiguro nga ang nagainabot nga pasahero nga halin sa pungsod nga yara sa red list o kon mga lugar nga may mataas nga kaso sang COVID-19 ang naglabay sa eksakto nga proseso sa pagpauli kasubong sang pagpa-quarantine sa Manila kag pagpaidalom sa RT-PCR test. Sa Good Vibes, 25 katuig na ang kilala nga Tinabuay Festival sang Banwa sang Murcia. Kag sa sini nga panahon sang pandemic, ang mga ginapabugal nga produkto sang Banwa ang naging sentro sang selebrasyon sa tinutuyo nga mabuligan ang mga mangunguma. May report si Romeo Subaldo. May Murciana nga brand sang bugas, may silig nga paypay, may ornamental plants, mga utan kag prutas, may kuneho kag kape. Ini pila lamang sa mga produkto nga ginapabugal sa Banwa kag ila nga gin-display sa plaza para mas mapalapit sa tao karon nga ika-25 na katuig sang Tinabuay Festival sang Banwa. Nakibalo ka mo bala nga ang kape sa Minuyan Murcia Marginal Coffee Growers Agricultural Cooperative ang isa sa amat-amat na karon nga nagapopular nga produkto sa Banwa. Sila ang nagasupply sa kape sa pila ka mga kilala na nga local coffee shop sa Bacolod pati na sa Iloilo kag sa Manila. Kalapot na Iloilo, kalapot na Lingit, Pangasinan, Manila, may mga... Ginapadala lang namon sa mga online, ginapadala namon LBC, GNT. Kag sa sinigid lamang, ginkilala bilang top 1 ang Minuyan Murcia Coffee Growers sa quality coffee regional level kag natala na sila nga mag-compete sa national level bilang tiglawas sa Region 6. Ligad Bula, nagkuha ang result ng nagtap ang Minuyan Murcia Coffee Growers sa Quality Coffee Competition regional level. Sa Region 6? Region 6. Kamu number 1? Number 1 kami. Wow. Tapos ng preparation naman for national, kaya nagdaog sa regional, amo naman i-compete national. Ang kape ang isa lamang sa mga ginapabugal nga produkto sa Banwa. Sunod sa founders ng Tinabuay Festival nga si Rudy Reveche, may pandemic pa kag hindi pa sa gyapon makatipon ang mga tao para sa festival. Ganiluyag nila nga ang kahiwatan, magasentro naman sa mga mangunguma kag sa ilang mga produkto para mabuligan sila sa pagbangon. Gikan sa Tinabuay, ginhimo nila nga Tindabuay Festival ang ngalan sa sining nga selebrasyon. Because
nag-conceptualize kami last year pagsugod sa pandemic no nga kaluoy man sang aton mga vendors kag sellers no kay tinaanad kami nga every Sunday is a big market day in Murcia. And so nadula na siya, how can we help the small producers and farmers? So we conceptualize the tinda buay na no kasi hindi pa gid man pwede ka street dancing together. May nagkalilain nga mga pa-contest pareho sa on-the-spot painting kag vlogging contest. Ang Murcia sa sinigid lamang ginlusar bilang gateway to bikers adventure bangod sa nanari-sari nga mga tourist destinations nga nagakalabot sa bikers kag nagaka-promote sa social media. Sa December 8 ang highlights ng ilang kapistahan nga amo ang kapistahan sang Immaculate Conception, isa ka documentary party sa festivities ang Banwa ang ilang stream sa ilang social media page. Si Murcia gani Barb all the while ka dako sa kadamo sa gina-produce niya ng agricultural products sa mga kape, kamata-mata nagasikat. May bugas man sila, kay feel rice ara sa Murcia. Oo, Ming. Nadumduman ko sa Huben Days ko. Naka-cover ko na tuod. Ang field rice, isa na siya sa mga areas na nga gin-grow nila ang para mabuligan ang rice efficiency sa Negros Occidental. Kag ining kape bab sang Minuyan na matama siya nagapopular sa mga local coffee shop sa Bacolod. Kag nagadulong sila sa Manila kag Iloilo. May mga customer sila nga regular dito kag napadalan sa kape nila. Kabay paming no nga magtinad ang ina nga produkto naton kay makilala pagid ang probinsya. Kag giving back naman ikuno sa mga farmers ay kay tungod sang pandemic na realize nila nga mugot man kita kung wala farmers. Correct. Ag highly agricultural tayo. Kag amo ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Parayan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.